The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! 54 minutos na kaligad sa tak ng alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas, welcome sa inyo sa nga pala tunturan Action Firing Line. Aksyon Firing Line! Yan kita sa Martes nga edisyon, Martes nga pagpangalagad, September 6, tuwiga 2022. Antes para ba ng tanan, hibalaon ta una ang lakat sang panahon. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Katuwang naton sa masabi Gani Republika sang PDMPD. Aksyon gan, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Aksyon Marno, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sa aton chimpo, sining gabi, Martes. Kita karon September 6 to 2022, no? Naka-impluensya sa kapungsuran ang southwest monsoon, dominante nga weather system naton. Ari siya ang nag-aapekto, nakatungdan nga bahin sang central kag southern Luzon, partikular diri sa mga lugar sa Zambales, Bataan, Mimaropa, aring aton Western Visayas kag Zamboanga Peninsula. Dulot yan amo ni magalumon ang aton kalangitan diri sa Bacolod, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob nga halin sa southwest monsoon ginaupdan sang intertropical convergence zone o kon ITCZ. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod nagapabilin nga may pagulugalum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang ila kahawaan, may dala lang ni siya naligwin nga mga pagulan man o kon pagpanagoob nga tugas ang southwest monsoon o kon habagat sa gihapon ginaugdan sang localized thunderstorms. Ang kabug-usan sang Kabisayan, ari kita sa western seaboard sang Kabisayan, napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin na bagatnan na sidlangan, pakadto na bagatan southeast to south, no? Kag ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Palmado ang aton baybayon. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang aton nga nga baybayon. May takos ini siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag ang aton nga tide times alas 10:02, no? Alas 10:02 dalang. Nay kanaka area. Ang aton nga taob aride. Dali lang kay daw hindi siya makita. Okay. Alas 2:46. Alas 2:46 ini nga hapon nag taob 1.0 metro, no? Kag ang hunas alas 11:03 sini karon nga gabi 0.1 metro ang kanabon kag alas 5:55 sini nga hapon nagtunod naman si Haring Adlaw magabudlak ini siya alas 5:38 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon 25 hasta 31 degrees Celsius on 37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Okay. May ara kita active tropical cyclone pero sagwa sang par, no? Sa babaw man ni sa gapon ang inagyan ni tropical depression Gardo. Pag ni Typhoon Henry, no? Wala siya direktamente nga epekto sa aton. Ari siya sa
21.6 degrees north latitude, 138.9 degrees east, no? Nagaantad din siya sa distansya 1,565 kilometers east of extreme northern Luzon, no? Classified ni siya as tropical depression category 1. Ang kabasigugon niya ni nga hangin 45 km per ora, ang madlos niya masubra sa 55 km per ora. So southwestward ang iyang dalagan sa sulod sang 10 km per ora. So layo siya, dason mayari nga nagahangla isa man ka low pressure area nga nagasunod sa iya. Bantayan naton ni sa masunod nga inadlang. Nagapulupan ni Lag, nagapulupan ni Lag lang sa aton action gun. Oo. Boka Wala bay pa siya kapangot sa par naton. Pero kalayo wala sa epekto. Ang ari naga-dominar sa bunga weather system naton ang muning southwest monsoon sa gihapon gina-enhance ang aton habagat. Kag nagapanaog na ang hangin sang northeast monsoon kun amihan. Nagasugat anay na. So bot singon may 80 cc na ta. Signos na siya. Malapit na ang pagbaylo sang huyop sang hangin. Northeast monsoon kun hangin amihan. Aksyon Mar. Sige, action gun. Sige, welcome ayong agad. Action firing line. Yan na Republika sang PDMPD. Salamat kag pasalamatan ta nga may ara sa nagalili ka nagatika-tika sa aton da. Kabay pang kutob lang sa lili kag tika-tika. No? Ining LPA layo pa no sa ato sa ding par o kon Philippine Area of Responsibility. Action firing line. Action na Marlon Hinuvoya tubtob sa atak ng alas 9, hanuton taray sige daho ang mga balita nga dapat nato sa nga pag-amunohon sa inyo sa luwasang Pilipinas sa international nga balita mga ka-action. Munohon ko ginay ka may duha ka mga dalagko nga balita nga ginahambalan subong sa international lunsay trahedya kag kalamidad. Action firing line. Unahon ko sa pungsod China ang kadamuon sa mga tawo to nga nagkalamatay sa 6.8. Ang unang nga report is 6.6. Pero sa record makaksyon, nagapakita nga 6.8 gali ang puwersa niya, ang kabaskogon niya, 6.8 magnitude galinog nga tumayog sa southwestern Sichuan province. Ang mga nagkalamatay, ang death toll nga ginatuwag sa 65 na ka mga tawo. Action firing line. Padayon pa to ang operasyon sa mga rescuers kamay kapin 250 kaiban pa ang subong ara ginabulong sa ospital bangod sang pilas ganangko nila sa lawas damo to subong ang mga pilason nga ara sa critical nga kahimtangan. Action firing line. Ang ginatingwaan subong amo ang pagluwas sa kapin 200 ka mga stranded ho nga mga persona to sa mga lugar nga ginigo gid sang linog nga ni. Ang pagpabalik pagid sa telecommunication services. Ginatingwaan man ang elektrisidad kag ang water utilities way na sang pinaka mapinot nga sitwasyon kung way ka na sang tubig, way ka pa sang elektrisidad. Action firing line. Amo gini ang grabe nga halit basta linog no, tanan apektado di. Subong ang pag-deliver to sang pagkaon sa mga tao nga napiktuhan, may kabudlayan man. Subong nga Martes, ang report sang state television, may sobra 200 ka mga tao ang stranded dito sa may Haulogco. Isa ini sa mga bantog nga tourist spot. Halos hindi to makasulod ang mga rescuers, kaya mga dalan to, budlay agyan. Action firing line. 13,000 jess ka mga balay, buildings, ang nag-usmod, iban nagkalawasakid. Ti sa China, ginapaabot patungodaan ang pagtupa sang damol man nga ulan to sa masunod nga adlaw. Isa sa ginakakulbaan to mga ka-aksyon, bangod kon marayon ining pag gina-forecast nga pag bundak sang ulan to sa pungsod China, ang ginakabalak-an to ba si ang mga duta balang naghimo to nga daw sa pa o kung nagdalom bangod sa halit sa linog ni ulanan kag tiniran sang tubig. Nagduga na gid ang peligro nga dalas pungsod China to. Action firing line. Magtuga pagid sang delikado sa mga tao to. Subong ginapahanumdom to sa mga opisyal ka otoridad nga mag-usar na lang
sang drones, no? Ginapanumdum nila na nga sila na budlay gid o saran tadi abi nga sang ginatawag nga drones para nga mag-inspection sa mga kasubaan kay ba siya mga suba to napiktuhan ban sang linog bala kag ang halit naging tugagin sang linog may baluan nila kay kon salakyan ba lang beo saron mo by land lang kabudlay kay basi kon mas stranded man ang nagamaneho sang salakyan. Action firing line. Grabe ni nga linog nga nagtayog kahapon lang Lunes dito sa pungsod China. Kaya mo ini ang ginakabig pinakababaskog sa Sichuan province since August 2017. Sang umuyog man to ang magnitude 7.0 nga linog sa Aba Prefecture Aminhan sang Luding. Timag prefecture sa aton province na siya. Action firing line. Medyo kululbaan na ang mga tao dito sa buong sa China. Basta linog ang ginakulbaan to mga tao sa China, makabati sila sang o kung mag-esperensya sila sang linog. Kay may pinakalala ginto nga pagtayog nga natabo sa ila nasyon. Ang ginasiling nga the most devastating earthquake sa Sichuan, China, natabo to tuig 2008. Magnitude 8.0 pag ito ya. Nga nagsentro to sa may Sichuan. Ang mga tao nga nagkalabatay ito, binyo, ibalik ko lang, sobratos 10,000. Action firing line. Ting nabulig naton dere sa Pilipinas, amo na lamang ang pagpangamuyo nga kabay pa hindi na magdamo to ang kanamuon sa mga nagkalabatay. Action firing line. Firing line. Ano pa ginagiban sa nga balita? Di ko sa China, grabe ang dadangatan sa linog. Dito naman sa South Korea. May panawagan subong nga, pray for South Korea. Inibagod sa super typhoon nga si Hinamnor. Si Hinamnor ni, amo ni sa ang super typhoon nga naglaslas dere sa pungsod Pilipinas nagligad nga adlaw. Action firing line. Dito naman sa nanoktok kag nagbisita sa South Korea mag-action subong may na-record na nga duha ka mga nagkalamatay itong tawo. May 8 tong missing. Damo naman to sa mga lugar. Ginbaha kag damo naman sang mga way supply sang elektrisidad. Action firing line. Ginpauntat kag kat anay temporaryo tong supply sang kuryente kamati kadelikado basta magbaha mo kag magbagyo. Ting bagyo kag linog amo ning balita sa luwas sang pungsod nga medyo gintutukan gid sang madamo nga nasyon. Action firing line. Masakit-sakit man pamatian pero dapat naton pabalos publiko ni. Ining si Hinamnor ni nagsentro gini sa may Southern City sang Gio-G. Mga alas 4:50 kay na sang kaagahon na naghanot ni siya sang iya sa puwersa. Di masobra 3,500 ka mga individuals to ang ginbakwit na sa South Korea's southern coast. 66,000 ka mga balay ang subong wala sang power sang kuryente but sa lingon ligom dulom. Ang panawagan subong pray for China kag pray for South Korea. Sa balita. Sa aksyon. Ano ang sabahin naman sa balita nasyonal? Ano ba mga bintaha o kon kampiyon nga resulta sa pagbisita ni Presidente Marcos sa pungsod Indonesia? Ang bintaha sa pagbisita sa Indonesia. Action firing line. Damo-damo sa mga gintalakay purong isa diri. Amo ning palayag ni Presidente Marcos mag-aksyon nga sang ila pagsugilanon ni Indonesian President Joko Widodo. Nagsiling sa iya si Widodo nga ginaplanuhan sang Indonesia ang pagsupply sa Pilipinas sang abono. Action firing line. Firing line. Kung abono lang, ako balo ko maghimo organic nga abono mo, kapos ni. Anong bot sa lingon, sini? Kulang naman gali sa abono ang Pilipinas. Daw tanan na lang mabatian ta. Kulang haw sa Pilipinas haw. Kung supply sa nagalain-lain nga mga produkto o kung bagay ang balanta, kulang Pilipinas. Action firing line.
ano na lang bing hindi kulang sa aton pong sudman, daw tunan kulang haw, or basi kon kulang gid sa ideya ang gobyerno naton para mangin bastante ang supply sa pungsod. Action! Firing line! Firing line! Ang kulbaan tani, basi pati hangin sa ulihib la, kulangon ba ng Pilipinas? Kag pati hangin, ha? Makuha ta supply sa iban nga pungsod. Action! Firing line! Pero hindi no? Seryoso nga sugilanon. Si Marcos, amo ni sa nagauyat subong bilang pamuno sang agrikultura nga departamento. So isa siya sang nagparabot sang concern gid no sa kay Indonesian President Widodo. Ang ginpalabot ito ang sabahin sang agricultural siyempre, no? Magluwas sa abono, gusto man ni Marcos nga mapasangkad ang trade para sa enerhiya kay kalabanan sa ginasupply nga coal sa Pilipinas halin man gali sa Indonesia. Action! Firing line! Pero daw nagka-problema siling ni Marcos kay may natabo gali nga ang Indonesia naguntat sa pag-export o kung pagpadala sang coal diri sa Pilipinas. Pero siling sa iya ni Widodo sa nagistorya na sila kahapon, siling ni Widodo kay Marcos, siling niya, di ka magkabalaka kay ang Pilipinas ginlakip na to sa listahan sa mga pungsod nga padalaan namon sang coal. Action! Firing line! Kaya mo na lang ni permita, mo na lang kita permis ni, salig na lang kita sa iban nga pungsod no? Kalamay gina-importa, asin gina-importa. Pati abono, gali, kasalig kita sa iban panganasyon. Action! Firing line! Ano ba giniban sa nga balita nasyonal? Ari sang nakita kag nabasahan kadabatian ko nga balita niho. Daw nagdalom ang paminsaron ko kung nano gid ang pinakarason di. No? Ang investigasyon lang sa Senado sa controversial nga sugar order number 4. Ang sugar importation damo na naginhimo ang pungsod Pilipinas. Pero naging controversial ini bagon man sa sugar order number 4. Ang balita mo ni, ang Senate Blue Ribbon Panel gintapos ng ilang sa nga investigasyon sa sining controversial nga sugar order number 4 na kuntani amo ni ang basihan para nga mapalusot, amo ni ang abalasihan para mag-import ang Pilipinas sa 300,000 metriko tonelada nga kalamay. Action! Firing line! Si Senate President Juan Miguel Zubiri amo ni nag-suggest nga dapat tapuson ang hearing kag magpagwa na sang resolution sa isyu kag hibaloon kung dapat ba nga magpasaka sang kaso sa mga persona nga may kahilabtanan sa sining isyu ni. Pero ang pabangkot di, pero nga ginuntat dayon man. Action! Firing line! Basi damo ni sang mag-react bla, bangod daw damo pa naman sang dapat maklaruhan di. Nga gintapos kag gintoldo ka na. Pero ang aton diri sa ulihi, kung ano gid man ang mga desisyon diri sang Senado, dapat mapatihan gid mapatihan gid sang publiko Manang rason diri ni Zubiri, sila nga dapat magpagwa na sang quick resolution sa kaso. Medyo okay man ay pamatian, kaya nga aman, amo gid man ay kuntani ang ginapangita sang publiko permi mo sa mga ginahimo bala nga mga investigation sang Kongreso, hearings. Ang dasigay bala, dasigay, pero piho-piho nga resulta sang investigasyon kay kung kisaga katak-an man ang tawo tuod sa halak pamati mo, no? Kung kaisa pabalik-balik ka senaryo bla, sa House kag Senate investigation di bla napiaran nyo man Action! Firing line! So matabo sini ang siling ni Zubiri, dapat antes magpahuway ang sesyon, dapat antes mag-recess ang sesyon sang Kongreso makapagwa na sang desisyon. Bala dapat magpasaka sang kaso kung may nakomiter gid man diri nga sala o kung ano man nga violation sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. So dapat magpagwa sang findings kag mag-proceed sa pagpasaka sang kaso kung kinahanglanon. Action! Firing line! Amo nang hambal ni Senate President Zubiri
mga kaaksyon. Si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III nagpabor man sa suwestyon ni Zubirini. Kag ang kalabanan to majority nga mga nagtambong sa ning hearing ni nga senador mga kaaksyon, why man nag-object ka, nagpabatok ka, no? Ginsiling ni Zubiri nga ang committee pwede nga magkapagwa sang isa lang ka final report. Dapat isa lang gid kay para nga amo nang patihan sa ulihi, no? Sa laktod nga sugilanon, why sang objection ganing siling sang chairperson, Senate Blue Ribbon Committee, nagatindog bilang chairperson si Senador Francis Tolentino. Ang siling niya, the Senate Blue Ribbon Committee hearing relative to the sugar fiasco is hereby adjourned and terminated. Action firing line. So kung isipon ta, 3 lang ka hearings agin patigayon sang Senate Blue Ribbon Committee, no? Sa sining sugar importation fiasco nga ginatuwag. Kung ang desisyon magpasaka sang kaso, ang pabangkot ni sinoayhan ang pasakaan sang kaso. Ti alang-alang man pasakaan nila sang kaso ang uay mapatuwag sa investigasyon sang Senado. Action firing line. Kung may kasuhay gid man nga matabo sa ulihi, ara da kita nyo na ang mga nagatalalambong daha sa Senate hearing gani. Action firing line. Subong ang mga personalidad nga una ginakusahan san labo ta sa salsalon? Di niya bato salsalon ganyan labo subong. Action firing line. Una pa nang halambalanon nga bisan labo niyo sa bato, ti subong niya bisan labo niyo sa salsalon. Ga tawo man lang sila ga batsag ba sang kabalaka sa ilas ni kagulingon mo, no? Kag basi karon sa gabi hindi na bala katulog daw. Action firing line. Firing line. Why ka man tingala kung nga amo sini ang natabo sa hearing, ako medyo natingala ko no? Pero sa mga grabe gid ang katingala, kag daw nakibot gid kag nagapaabot pa kuntani sang dugang nga klarifikasyon kung ano gid balang rason diri nga nagtuhaw ang kontrobersiya sa sining sugar importation plan. Ari, sa katapusan nga hearing sa Senado, nga mo to kaina, third hearing ato, si resigned SRA Chief Hermenegildo Serafica may palayag, no? Sa Senate Blue Ribbon Committee. Tani si Serafica, si Rodriguez, siling ginamuno, kuto ka daw, way una nagtambong sa Senado. Si Serafica, makapila na kabes ng nagtambong, no? Si resigned SRA Chief Hermenegildo Serafica may palayag pa sa Senate Blue Ribbon Committee. Aring siling niya ang siling niya, si Presidente Marcos ang nakamuno nga ang 600,000 metric tons nga kalamay ang might need to be imported. Ang posible nga iga-import sa Pilipinas. Pero ang sabat naman ni Executive Secretary Victor Rodriguez, sila nga no. Hindi niya tuod. Action firing line. Yung ambal ni Serafica, sang August 4 nga hybrid meeting, online Zoom meeting nila no? Ginsiling niya kay Marcos nga ang 600,000 metric tons nga kalamay ngati kung basihan mo doble sa ning controversial nga 300 metric tons nga involved sa ning controversial nga sugar order number 4. Ang siling niya kay Marcos, ang siling ni Serafica kay Marcos, siling niya, sobra-sobra na nagkatama. Kay manogbukas naman ang milling season. Oy hala, ano daw may na panimahuan ka ba diway? Action firing line. Ako medyo may ara no? Sa inyo may ara man ka mo na panimahuan Action firing line. Kung may ara, ano ina nga sahi sang panimaho? Action firing line. So ngayon nyo ko kapyar ka mong sa sana ikatatlong nga hearing, daw damo na dari sang talalupang don, nga ginpalayag si Anay SRA Chief Serafica. Sa una ka ikaduwa to daw ninit to sang mga sabat niya sa pamangkot sa mga senador, di ba? Pero subong daw nagdasig ang iya sining sabataw. Action firing line.
Ano pa ginakambal ni si Raficade? Ang siling niya nga sa online meeting upod ang presidente. Si anay board member Valderrama ara man sa meeting. Siling niya diri naka-mention ang presidente sang volume nga 600,000 metric tons. Kaya sabat ni si Rafica sa presidente, siling niya basi sobra-sobra na sir. Kay sugod August 1 ang First Farmers Holding Corporation nagbato na sang cane delivery halin sa mga farmers kay anuman nga adlaw subong nga si Bana magasugod na sila sang galing. Action Firing Line. Si Anay Valderrama Jr., si Anay SRA board member Valderrama Jr., nagpabor man siya sa siling palayag ni si Rafica. Ang siling niya, yes, amo na sir natabo. Yes, amo na siya ang natabo sa hybrid meeting namon. Action Firing Line. Pero are, si Executive Secretary Victor Rodriguez, Executive Secretary mo, nagsabat siya nga siling niya, why na yasang kamaturan nga si Marcos nagambal sa amo sina ka dako nga volume sang kalamay. Sinong patihan tadi? Action Firing Line. Ang akon diri kuntani sa una o kung ikadua pa lang nga hearing to, ginmensyon na rin ni Sir Raficano, parang nga temprano pa bala, abalaan kon ano gid, ti subong aris ikatatlo na nga hearing, kag subong nga gintoldo ka na kung gintapos ng hearing, amo pa ning pagpalayag ni si Rafica sining tuban ka talalo pang doon nga statement ni. Kita nga publiko dapat kabalugid kita manilag mag-amo sining senaryo ni kag daw may ara gid sang hindi amo nga gakatabo. Kamo nang bahala magpaino-ino da. Action Firing Line. Balik sa kay Senate President Zubiri. Ang siling niya, ako nagapati ko sa palayag ni Rodriguez. Ang siling ni Zubiri, wala ako gapati nga si Marcos masuggest sa amo sina kadako nga importasyon. Anong bot silingon siniman? Posible naghimo-himo lang din sa istorya si Rafica. Bangod ba si balaan niya nga sa ulihi daw madutlan sila sa kaso or basi amo lang ni ang natabo subong bangod na mention na ang ngalan ni Presidente Marcos. Action Firing Line. Are, kundi ang pag-mention ni si Rafica online meeting, Zoom meeting, no? Nila sa presidente, sang suno sa iyagin mention ining 600,000 metric tons nga posible i-import. Simple lang aton paglantaw diyo. Ang mga online kag Zoom meeting subong pwede naman na ma-record, di ba? Din si action pwede na no? Action Christian, ang mga Zoom meeting na online, pwede na sa ma-record no? Halin sa una hasta sa katapusan. Or ga-automatic record na siya. Or pwede na sa nga hindi mo pag-record, no? May ara na nga i-ano ikaw, no? I-tumok-tumokern. No? Yes, pwede ma-record na. May ara option. May ara siya option. Pwede nga hindi pag-record, pwede nga i-record, no? So ini istoryahan na ini sa mga opisyal naton sang gobyerno dapat i-record gindi. So kung basihan tagin mention ni si Rafica nga sa pag-meeting nila ni Presidente Marcos online, so kagapati ko recorded ato. So kung recorded siya, simple lang i-review ang meeting halin sa una hasta sa katapusan. Dapat waay lisa, dapat wala sang balot. Dira tara mabalaan ko ba na nag-mention gid ba ng presidente sa ginatumon nga 600,000 metric tons nga posible import nga kalamay. Action Firing Line. Kundi tapos ang bulang, tapos ang istorya, balaan di sa ulihi kung sino ang nagasugid sang kamatuoran. Sa balita, una sa aksyon. Ang hulaton tadi ko mogin tapos na sa Senado ila sa investigasyon kung anong ila sa nga final report. Kung bala may ara sa matabogid nga
pasakaay sang kaso. Action firing line. Alas 7:23 Action Radio Philippine Standard Time. Ami pamatian nga istorya, no? Ga paminsar man ta kung ano gud man ang sa likod sa ning controversial sa sugar order number 4 man. Action firing line. Sa luwan tanang ato sa mga balita lokal ang travel protocols para sa mga nagasulod sa Negros Occidental kag Bacolod labi na sa ginasiling Super Mascara Festival papag-unon kag piho-pihoon nga hindi makalusot ang tawo kon persona nga nagadala sang COVID-19 pati na ang monkeypox nga kagaw. Action firing line. Ang Provincial Health Emergency Network kainas ang aga nagsinapol para hambalan ang dugang nga preparasyon hindi lang sa COVID-19 kag monkeypox kundi pati na sa dengue. Ang pagpahamtang sa ginatuwag nga composite team sa Pantalan kag Paluparan. Man kun Pantalan lang o kun Puerto dari sa Negros Occidental mayara kita dara sa may San Carlos, mayara man sa Escalante City, dari sa Bacolod damo makita sang Pantalan. Action firing line. Para nga ang travel protocols nga isahon sang Bacolod kag Negros Occidental maplastar bla sang maayuhaw kabahin sang gin-isa nga screening kag detection plan sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang matabo sini hugtan pagidugang subong hugot naman prote hugtan pagid kay ginapaabot ring pagdagsa sang di lang ya ginatos kundi linibo ka mga bisita ya, no? Sino ba ang hindi maingganyo sila nga tawgon mo nga super maskara? Tiya magsiling kita super, grabe na da siguro mga aktibidad. Action firing line. Ang mga activities na saksihan nagligad nga Maskara Festival, ang mga waay masaksihan nga activities sa nagligad nga mga Maskara Festivals base subong masaksihan sa ning super maskara kundi damo gid maganyat sa daw. Action firing line. Firing line. Bisita, turista, ang tuyo dres mag-enjoy, magkinalipay, magsaksi sa mga aktibidad sa Maskara Festival. Ang Maskara Festival is October, hindi bla? October 1, so good na amo na sama-sami ang gakatabo dres Bacolod. Ti sa Provincial Health Officer Dr. Tumimbang, ang yasini suggestion nga dapat 2 ka semana antes magmaskara, dapat may nakaplastar na nga monitoring team para nga masiguro lang ang mga nagasulod nga mga tao sa syudad ang lawas nila why sang COVID-19 kag why man sang monkeypox, no? Hindi gid man tanto ka deadly sang monkeypox pero ang pagka-deadly ya ang itsura niya kung iguon kas lawas mo. Action firing line. Kung may bitog-bitog na makita sa imo sa nga panit, may kuidaho ka na lang maghalak lagaw kay basi kon usisaon ka kag base ko ni quarantine ka. Action firing line. Ang monkeypox ang itsura niya di blood daw chickenpox siya, no? Chickenpox sulalob. Pero ang sulalob usually nagatubo na siya dari sa lawas ta sa ato sa nga lawas blade sa tiyanta sa likod ta. Pero ining monkeypox siya ang masami nga ginaigo sini ga tubo diri sa butkon sa kamot di bla amo nang kalabanan kita nyo. Action firing line. Yan mo ni isa-isa ini nga iplastar ni Dr. Tumimbang sa ato sa nga pangalagad tutok lang dugay-dugay. Action firing line. Ano pagid Negros Occidental Vice Governor kag serving personal advisor ni Presidente Marcos, Vice Governor Jeffrey Ferrer nagapati nga badayon na ang pagtukod sa nga PGN amo ning panay Guimaras Negros nga bridge project sa termino ni Presidente Marcos. Action firing line. Si Vice Gov Ferrer nagsiling nga ang Pulupandan o kon ang Valladolid do mo na melan ng ginapilian no depende ni sa pinal nga desisyon sang DPWH amo ni mga lugar nga dira sugdan ang pag-construct sang Taytay kon diri sa Negros Occidental. Sana siling tanang may ara sige na tuwag ang mga linking points mo sa saning proyekto ni. Kung digto sa Iloilo, may ato man to sila banwa or syudad or lugar nga dira man ma-start ang construction. Diri sa aton
ang banwasang pulupandan daw laban-laban nga amo gining lugar ni. Action! Firing line! Si Presidente Marcos may o ideya na sa sining proyekto ni gani ang plano halos madayo na sa labing madali nga panahon. Action! Firing line! Firing line! Alas 7:28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, pulisa angon sa pagsuksok sang face mask sigihon o kundulaon. Dere sa Negros Occidental, si Governor Bong Lacson, una na nagsiling ni nga sigihon dapat kaysa rason nga si COVID-19 ara sa gihapon. Si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang paborman nga padayunon ang pag-face mask. Action! Firing line! Si Tumimbang way man niya sa nakitaan nga dako nga problema, kung pagsulob sang face mask ang istoryahan diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kay para sa iya kalabanan nga mga tao, may katahap gyapon nga nabatsagan. May kakulba gyapon nga nabatsagan nga matapikan sang kagaw. Magluwas na lamang guro sa mga salawayon dala na mga batinggilan, no? Mag-off the right ang tao nga salawayon kag batinggilan, budlay sa wayon mo. Action! Firing line! Kabudlay hambalan. Di bla? Ano ay no? Ang salawayon kag batinggilan mag-off the day, di magsuksok face mask. Munuhon mo base kung tapungulo niya kablaw. Action! Firing line! Nakaobserbar gid man ko kung mayara gid man subong salawayon kag batinggilan na kung mga tao bala nga way pakialam sa mundo ara na damo na subong, no? Pero kung iguon gani na sang COVID-19 kag magloko, dira na ang ila sa nga pagyuko-yuko sa ginulsol. Action! Firing line! Pero san ogid blakuto ang pag-face mask ni sa mga tao des Pilipinas man. Tiko na ang DOH sa kon gobyernong pasugtan ta. Siling nila pwede lamang nga himuon kung ang COVID-19 ang araw na sige natuwag nga endemic stage. Ambot sa lingon suri, kinahalat na nga mangin stable ang kaso sang COVID-19 sa pungsod ta. No, hindi na bala tanto kadamo, bala kag kabigon na lang isa ka normal nga balatian. Why na sa mga outbreaks ang ginatuwag. So ang reaksyon ni Tumimbang pamatian ta dugay-dugay plus. Isa-isay ko man sa inyo dugay-dugay ang siling sang infectious disease expert nga ang pagdula sang mandatory face mask policy very dangerous. Tuman kadelikado. Ano bala ang patag sari? Bantayan. Action! Firing line! Firing line! Samtang supply sang bakuna kontra COVID-19 diri sa Negros Occidental, kamusta na bala sa iban nga lugar mayara gin-report nga may mga nag-expire? Pero sa pangkabagusan mga kakson, ang DOH nagklaro di nga why sa nag-expire nga bakuna. Labi na ang mga ginausar sa mas ginpasangkad pa nga booster shots. Action! Firing line! Ang booster dose. Ti diri sa Negros Occidental hibaluon ta pagi sa in charge sang Provincial Health Office o kon PHO Cold Storage Facility nga si Dr. Claudilia Josefa Pabilio, no? Bastante balang supply sang bakuna ta, may manog abot pa kita halin sa gobyerno nasyonal nga donasyon o kon sige pa balang pagbaton ta sa mga ginadonar sang pribado nga sektor. Sa balita! Una sa aksyon! 7:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa inyo sa nga komento, opinion kag reaksyon ipadala lamang pagi sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874 salawat 0963-757-0874. Sa mga nag-monitor ka na padala na sang ila sa ding mensahe sa ato sa ding live stream sa mga nakalag-in na sa ato sa ding Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you nagadugay. I-acknowledge ta kagatagan ta sang ligwa ang mga mensahe nga inyo ginpadala. Action! Firing line! Firing line! Sa ato sa nga pagpanumbalik mga kaksyon, natutukan ta ang balita may angot sa COVID-19 vaccine na supply kag ang istorya angot sa pagtukod sang Taytay sa Negros, Guimaras kag Panay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line!
Okay, sige Tali sana ka monitor sa ato sa ring live stream sa ato sa ring Facebook live sa account Attorney Rivo Sorbito gamonitor busing mayong gabida no. Si Attorney Rivo Sorbito. Toto Roy Riquelo, din biyahe mo subong Roy. Si Attorney, si former Comelec Provincial Supervisor Attorney J.V. Suarez Sr. Gamanitor man, dugay na kami kita ay ba? No? Ni Attorney Suarez. Mga duwa na katuig siguro. Since nga nag-COVID-19, dugay kami kakita ay na Attorney Suarez. Musta lang na Attorney si mo, no? Si Rodolfo Song, no? Si Bibot Song ang admin chief sang Bitaw diri sa Bacolod, no? TD Ambos Palanog watching, salamat kid. Ana Sinoro, okay, si TD Ambos Palanog. Mayong gabi, Action Marlon, shout out. Okay, sige, shout out da. Si Migo Tabin si Bantong, hello Migo. Thank you. Musta ka na? Sa ato sa ring live stream, aktalis taga-monitor ng padala sa iles ring mensahe. Si Elvira Gilogo, good evening Action Marlon. Aileen Flores, mayong gabi. Inday Blaza, okay. Cecil Bikbik, hi. From Yellow Bell. Maria Lia Marabayles, Banag Glorioso, salamat gid. Good evening Action Mar. Monitor lang diri sa may Camilla, Bacolod South, sa Barangay Tangob. Si Barkit Thrive, Hamal di Cecil, mayong gabi. Kay Cristina Maglantay, Sali Magwad, Sir Bistina. Akulit kag kay Donelon, Sarapah Paban Magbanwa, sang Orchid, salamat. Melvin Peñafiel, good evening. Ana Sinuro, salamat din ang Hulamiento. Okay, Reynaldo Laberos. Tamiyaw ko lang akon palangga nga asawa, Bibi Laberos. Sama niya basta asawa palangga gini, no? Idol, Leog Tamiyaw sa amon sa di barangay Captain, Mr. Remy Haleya. Duway bati-bati ang postponement sa barangay SK election now. Lapit na lang filing ho, October 6 na filing. Isang lakbulan. Why ginaw? Base kon kiboto lang tas ni mapagawa na sa desisyon bla. Ang ato sa di Kongreso. Ana Sinoro mayong gabi, sige. Si Nalin Festiza Sandra Bermilio. Araman si Roland Suwange from Buena Vista, Rizal, Pontevedra. Lorna Diligencia. Okay. Si Homa Lobina, thank you. Chi Zamora. Christine Menyes Villalobos, mayong gabi si mo. Sherwin Hugos, Gapabatigid, Morina Isconde, sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Lilia Corrales Kabasag, okay, watching from Barangay Handobaran, Phase 3. Idilaos, good evening, kay Nanay Isabel, kapamati silang kadua. Di Dane Juna, ano natabo sa soft drinks Action Mar, nga naga-shortage, pati zest, wala. Coke kay iban pang related sa sugar ang main ingredients. Di nagkulang siguro supply. Apektado sa ginasiling kulang supply sang klamay. Diana Perez. Okay, si Diana Perez. Good evening. Salamat kid. Jane Asi. Reko sa Bangga Kanduri. Abal ni Cecil sa Saldi Magwad. Idol Marlon Mayo lang pamati dara sa Orchids. Ma'am Jinky dialag doon, mayong aga, Action Marlon aga to sila ni Ma'am Jinky. Kagkay Mr. Arthur, Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Bat Mayo, Noel Amar, Alba Aligon, Mikey Montilla, all my families sa Barangay Pandanon DSB from Arizona, USA. Rochelle Fulgencio, Susana, Jose Role, Rafael Sedayon. Tama gid na, may napanimahuan nako, jeepney driver ko. May napanimahuan gani susi, Role, Rafael Sedayon. Diba? Daw balano, no? Daw balanon, sang na-mention ang ngalan ni Presidente Marcos, gulpe lang natapos ang hearing. Star Mayo, good morning, Action Marlon. Kindly greet lang to my sister dira sa Tangob. Okay, kay Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera, Inday Lina, and Eva Mercado. Salamat kid. God bless. With love from Minnesota, USA. Alin Marlingko, mayong gabi. Andy Saludares, mo pa sila ba? Monitor lang kami din sa Barangay Del Pilar, Pontevedra. Salamat kid. Action Mar, optional diri sa amon sa Amerika. Sa imo na kung gusto mo mag-wear face mask. Kaya daw halos na nandri notice nga wala inagid masyado ga wear face mask. Promise kid, nga pag-observe. Thanks kid, pero still halong kid kita gihapon.
panaming ang kuan mo ang vaccine, ginasalin nila may panaming kaslawas mo. Marivic Gigan Talavera, mayong kay Action Marlon, good evening, kamonitor kami kay nagaulan-ulan, manggid di sa amon di. Elizabeth Gamala, God bless, ARB, salamat kid, Iskilo Delia, medyo daw easy magmask pero ti para man sa tanan, kayuhan, good evening, diri sa Silaya, monitor live. Salamat Iskilo Delia, Alberia Samson, good evening, Noy Tigalio Guzman, hi from Coronadal City. Okay, Ben Buds, good evening, tamyaw ko lang akon tiya, Heidi, ni Cavera, pwede sang ulay bar, matagoy sila'y, mayo lang ang papamati kay Kas Pato. Okay. Thea Kimeriman, hello. Lorda Diligencia, good evening. Sige ang second batch, dugay-dugay naman dugay-dugay naman. Kay magulog kinhawa kita anay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko
hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo may ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya, kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Manong. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon kong balita halin sa Bacolod City Government Center kay may traffic plan nga gina-finalize na ang Bacolod Traffic Authority nga talatapan para sa Maskara 2022. No? Dapat na plastar sang temprano pa kay manlauman tani sa nasalintara ang pagdagsa sang linibo mo ka mga bisita sa ginatuwag nga Super Maskara Festival. Action Firing Line. Hindi man niya 100% kung ma-perfect ya ang preparasyon no? Kung trapiko ang paghahambalan, normal na nga may problema sa trapiko sa isa ka highly urbanized nga syudad. Pero kung problema nga tugahon nga
tugas ang grabe ka epekto na gidbla inang daw in agreement sa dihan nga dalagan sa trapiko lain naman yung istorya. Action firing line. Plus ang construction sang bag-o nga sumag public market may ara ya parking space babaw mo, no? Matapos na ni sa sunod nga bulan tahom tuod kay nakita ko ni ang perspective nga natuwag sang sining merkado publiko sang barangay sumag diri sa Bacolod City kung tani ang mga dalagko nga barangay, no? Mapatukuran man sang makasiling kita nga daw kampiyon iya nga itsura sang merkado publiko sa barangay. Action firing line. Firing line. Kag may mga barangay damo-damo pa barangay nga dalagko diri sa Bacolod ngaway gani sang kaugalingon nga public market nga iban nga barangay di ganaya ang ila sining serbi public market aras kilidalan. Action firing line. Kamot ko na matabo sini sa pagbalik sang road clearing operation. Ibalonta ang detalye sang balita halin sa Bacolod City Government Center with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, subo nga si Mana mag-submit ang Bacolod Traffic Authority Office ako na bitaw sang traffic plan para inin sa pagpatigayon sang Maskara Festival 2022. Kaya sa pagpakikaangot rin natin kay Police Major John Giliba ang pamunod sang bitaw, may mga road closures, may mga rerouting. Action Marlon nga ipatuman ang bitaw sa Maskara Festival. Usually, may mga festival sites kita diri sa may Bacolod City. Kag initial information do mga meron sa New Government Center, sa may Dalan Lacson, sa may Bacolod Public Plaza, sa Panaad area Action Marlon. Dira pagigali sa may Upper East Avenue sa Mega World bala, no? So part man na. Sang festival site Action Marlon kay the other day, may mga event man nga ginpatigayon ng Mega World kay mention man didto sa ila nga PR nga kabahin ang Upper East Avenue bilang location or festival site para sa Maskara Festival. Kag Action Dale, tahom na Action Dale kag napad-lapad na no? Yes, sa Upper East? Action Mark, lapad-lapad ding mga 1 kilometer ini siya, mga 8 lanes, pero ang ginagyan din sa mga motorista naton, 6 lanes Action Marlon, piyak mera sang Center Island, may portion nga may Center Island kag wala diri sang bitaw nga nasa Action Marlon kundi sang kaugalingon nga traffic marshal ang among lugar nga ang aton nga bitaw in charge ara lang nga sa unhan bisang sang Upper East Avenue like dira sa area sang Dalan Circumferential malapit sa may Lopwas East kag direction Mar sa may Dalan Lopez High. Actually ako ini nga bulig ang Upper East Avenue especially kun traffic bala. Yes. Pumanjak ka lapad ang ina nga dalan kag damo na Action Marlon so far naga-utilize ang sining Upper East Avenue para makakadto sila sining tagsa-tagsa ka mga destinations especially kung rush hour nga ginatawag like Dalan Burgos, no? Dalan Circumferential, tuman mula kabugat ang lakas ng trapiko like kun aga kag syempre mga 4 to 5 or 6 PM sang gabi Action Marlon. Na-mention mo anom ang Maskara sites, ikalima ng Upper East, ang ika-anom din? Ang Action Mar, ang initial mga information sa natin nga nabaton kay amo na bala, no? May iban pagida ng mga location nga gina-konsiderara ang aton sining mga organizers regarding sining mga activities nga patigayonon nga ginakaabot mangin Super Maskara Festival 2022 or Pitagande nga celebration action Marlon no mo ang ginpang mention naton ang Panaad, ang Upper East Avenue, ang Dalan Lacson nga tidra man usually na patigayon ang Electric Maskara Action Marlon, ang South Capitol Road, North Capitol Road kag ang Bacolod City Public Plaza. So according diri kay Police Major John Giliba pamunusang bitaw na sila sa final stage sang planning kaya actually after nila matapos mahuman 100% isubmit ang traffic plan sa kay attorney Pinky Mirano Ocampo Action Marlon kag amo na siya ang maghatag sang approval and then ang foundation nga nag-organize ang Maskara Festival
nga mo ang Yuhom Bacolod Foundation, sila naman yung mag-submit or ma-forward sang mga documents diri sa misang guliang panglungsod for approval naman sang City Council. So subong nga si Madam po siyang target date ni Major Liba nga masubmit sa foundation. Kaya actually may isa pa sa Action Marlon nga mga public advisory information and education campaign sa aton sining mga motorista sa publiko para at least hindi sila magtalang-talang in kaso din man nga mayara na sa mga road closures kag rerouting ay batuman diri sa may syudad sang Bacolod. Pamatayan naton si Police Major John G. Liba ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Nakaplano na kita, gina-finalize na lang. May mga tanan included na mga rerouting scheme daton. May mga road closure nga mga major road closures. So on the way na for aton hopefully ma-submit naton sa Mascara Foundation and they can forward to Sangguniang para pa-issuean sa nagakaigo nga resolution kag aton dayon nga mapahayag sa publiko or send advisory, makakandak kita advisory. Ito na prepare actually is a presentation, PowerPoint presentation, but then we have to limit na kami, dili na kami ma-present sa amon nga level. Mayara kami nga constant nga ginakandak interagency and I think duro mga dason yung mga inadlaw mayara naman kami another. Para nga ginaistoryahan ini kag para coordinated ang aton nga mga plano. Ang target date ni sir nga masubmit sa Mascara Foundation sir. Mga sana sir. Well, ang ako niya nga summarize nga nambal ko nga may road closure kag mga rerouting kay as much as this mga sunod nga inadlaw or maybe tomorrow submit ko na gid kay Mascara Foundation para nga mas early ma-forward ya sa Sangguniang kay himuan pa na resolution. So after dapat may mga at least 1 week kita nga conduct sa advisory. Nabatihan si Police Major John G. Liba ang pamuno sang bitaw. So dako gini nga hangkat Action Marlon sa bayan sang bitaw nga tisubong nga bisang wala pa Mascara Festival. Mabatsagan gid ang bugat nga traffic situation diri sa syudad sa Bacolod. How much more kung ara na gid ang Mascara Festival, especially sa mga highlights like may mga street dancing competition, arena dance competition. Kaganggid mention ko rin natin nga festival site amo to ang dugang nga Action Marlon naman siya ang sa area basang Baywalk. Kung reclamation nakadto ka dira sa lugar may plano man nga i-activate or pabuhion ang ina nga lugar sa may Bredco Action Marlon giti sa una may mga kahiwatan man dira, may mga negosyo man dira sa sining nga lugar so para at least lakta bala ang festival site diri sa may syudad sang Bacolod. Amo na sa reclamation, no? Yes, dira sa may likod sang Pope John Paul II Tower. Ang Baywalk nga ginatawag Action Marlon kay diba sa may mga events man nga patigayunon dira sa lugar or area sang Bredco. Sa dugang pagid nga balita gikan sa Bacolod City Hall, update kita sa new construction or bag-o tukod nga subag public market Action Marlon since ginapabot kay time for Mascara October 2022. Well, mamani ang target date nga matapos makompleto ma-turn over kag ma-inaugurahan ang ining bag-o nga 2-story nga public market sa bahin sang barangay Sumag Action Marlon na mas takom ba ni kumpara naton sa tatlo ka mga major markets diri sa may Libertad, Central, Burgos. Kay dito sa may Sumag Public Market Action Marlon, 63 million pesos ang ginalat nga pondo sa national government pagiman sa office ni Congressman Greg Casataya kag amo man siya ang sa mga priority nga infrastructure projects sa opisina sang kongresista. So according to kay punong barangay Rodney Carmona sa barangay Sumag, sunod siya tiara na sa 75% nga natulotapos nakulo kompleto ining edipisyo o kon building ang Mercado Action Marlon kay may mga ginapang kuti pa like mapag-install sa mga roll-up door bala sang mga bloke nga ipahamtang dira sa may merkado ang mga salog ginakayo pa according sa punong barangay.
So sunod sa iya, ati so far so good ang implementation sang sini nga proyekto nga dako gid ang mabulig para sa mga market vendors naton kay last time actually nakakatuman kita dira sa lugar sang wala pa matandog or napang napakalin bala ining mga market vendors sa barangay Sumag kay makita naton nga crowded katama ang lugar gagmay sang mga pwesto kag according kay punong barangay Carmona ang kinalain sang sini nga merkado. Daw mo siyang una nga may araya sang parking space sa babaw sang Sumag public market. Sang pamangkot naton kung bala may ara sang parking fee nga pagabayaran ang mga manog ngumpra dira sa lugar ing kasugid man nga may mga dala sila sang salakyan. Ti according kay kapitan wala sang bayad. Wala sang bayad action Marlon kung mangumpra may dala nga pribado nga salakyan magparking sa babaw sang Sumag public market. May existing ordinansa ang barangay Sumag regarding sa pag-establish sining merkado sa lugar. So according kay Kaparmon, nati ila iniamyandahan para maka-introduce nila sa mga bago nga mga pulisa, mga patakaran nga ila sining ipatuman once nga formal na nga ma-turn over sila sa masunod nga bulan ining Sumag public market action Marlon. So sa karon ang mga nagamaligya dira ti ara sa may Villarosa Street lapit man lang sa merkado dira action Marlon kag ti amo na sila ang makabenepisyo sang sininga bag-o nga merkado sang barangay Sumag. Yalagad akson del sang national government funding why counterpart na barangay or syudad? Yes, iya action Marlon kay national government through DPWH ang nag-facilitate diri ang talatapan ni Congressman Greg Gasataya. Kung madumduman mo diri sa bayan sang Barangay Granada, part man siya may bag-o man ila sining merkado. Ang subayan sang Barangay Banago may bag-o man dira ang merkado, no. So before sang election, amo ni siya ang mga ginapang suguran na tukod, no, ng mga proyekto ng mga merkado kagti sa sinimang tinion manog tapos na ang sabahin sang Sumag public market niya na sa 75% ang completion. Why nakamuno si Congressman Gasataya nga sa iban nga barangay nga dalagko nga barangay tukuran man sa amos ni? So for action Mar wala pa dati amo ni siya ang mga Alas 8:05 aksyon Radio Philippine Standard Time nga na question ko na aksyon na Dale kay damo ko sa nabalaan nga kabarangayan diri sa Bacolod nga mga dalagko bala nga barangay nga wayas ang plastado nga merkado publiko ti araho pwede gal iya maasikaso ni Lone District Congressman Gasataya ka mabagitaan pundo halin sa national government action Dale. Yes, Action Mar. So far, wala pa sang maging pang mention ng mga additional barangays na maka-benepisyo or makaagom sang kaugalingon nilang improve no ng mga merkado Action Marlon. Kay kung madumduman mo last week or mga few weeks ago, ang priority program ito sang kongresista tiyan mo itong mga health center like Barangay Pakuling, mayroon na sang kaugalingon nga health center bag-o kag masgin paayo Action Marlon kag tiyan mo ni ang dugang aning mga new public markets diri sa may syudad sang Bacolod action Marlon, no. Ti amni dako ang bulig para sa mga magagmay nga mga negosyante kag mga awardees dira sa bayan sang Sumag public market action Marlon kag lantawon naton kung ano ang mga pagbag-o when it comes sa mga policy nga ipatuman sang barangay sa iman nga pag-amyenda sang barangay ordinance. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kabay pa nga hindi lang Barangay Sumag, Barangay Banago, ano pa gito, Barangay Granada, ang matukuran sa ring taon-tahom kag kampiyon iyang public market sang barangay. Action Firing Line. Pinabala kadalag ko nga kabarangayan diri sa Bacolod City ang may pigaw-pigaw nga public market sa padayon sang termino subong ni Lone District Congressman Greg Sataya kami pa nga iban nga barangay matalupang danyaman kag depende man sa pag follow up kag pag ayo sang opisyal mismo sa barangay labi na ang barangay kapitan, no. Kung pwede pa man lang niya mapangitaan pagid funding ni Congressman Gasatayas Babauto nga hindi, no? Sino ba ang hindi
gusto nga may maangkon nga bag-o nga merkado ang isa ka barangay. Action firing line. Kabay pang matalupangdan man sang kongresista iban nga barangay diri sa Bacolod kay ako kadabo ko sa nabalaan nga mga barangay ding way pagid gani iya sang plastado nga public market. Ti ang sa sumag na ho, taon tahom ho, may parking areas babaw, no? Free, libre para sa mga customers kag para sa mga tag-iya sang stalls ka mga pwesto da sa sinang merkado. Action firing line. Sige, 8 minutos nagkaligad sa taktang alas sa 8 Action Radio Philippines Standard Time. Ang inangabahin dala sa aton sa kaalawan sang bloater na plus capsule. May dakogid. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in... Dugang sa nga mga mensahe nga ginpadala ninyo mga kaaksyon. Salamat kid. Direta sa babawa. Diba? Dario, okay, sige. Dari sa kay Marivic Jigan Talavera, okay, gaulan. Alberio Samson, okay, Iskilio Delia, o nabasa ko rin kina. Noy Tigalio Guzman, salamat gid, from Coronadal, okay, dari tabiho. Afia Kimeriman, okay, si Milail Oligo, Gabanitor Man, okay. Importante nga maghugas gid sang kamot permi, hand washing is a must. Habal ni Star Mayo. Si Mila Oligo, Gamaritor, okay. Virgil Pinda from Celine Homes, keep safe. Salamat kid. Lea Yangger Esquivel from Talisay, thank you. Jovi Mo Nares, salamat kid. Okay. Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Rochester, Minnesota. Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Mila Oligo from Alex Montesa. Mario Lianes, happy listening sa tanan-tanan nga taga-barangay Pandanon, DSB. Araman si Nonoy Russell Ulitan, good evening, watching live dari sa may sitio Sasyo, barangay Panakiao, Banwasang Isabela. Merle Gonzaga Araman, God bless, Action Radio Bacolod. Salamat, balik na dugay. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katintalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang
Kapag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol.
Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga kang tanan sa sining pagdula sang pulisa angot sa pagsoksok sang face mask mga kaaksyon didto ni nagpunteriya sa may syudad sang Cebu, probinsya sang Cebu. Subong damo sang nabalaka di kay base kon sundon man sang iban nga syudad, iban nga banwa o kon probinsya. Man mayara subong sang local government units o kon LGU ang nagasiling nga nahimo gani sa Cebu. Sa aton di nga hindi man. Oh? Kung pwede sa Cebu, sa aton dapat pwede man. Nagligad nga September 1, may executive order si Cebu City Mayor Michael Rama para sa non-obligatory use sang face mask sa mga outdoor kag open spaces sa syudad. Now ang balita, ang infectious disease expert nga si Dr. Rodjen Solante subong nga Tuesday nagsiling nga ang pagpatuman sang optional nga pagsuksok sang face mask outdoors ang makabig nga tuman kadelikado para sa public, partikular sa mga vulnerable population. Kaya ang siling niyang COVID-19 ara sa gihapon sa ato nagalingling, ara gihapon naga-atake. No? Nagali gihapon di sa aton ang COVID-19. Now, controversial ini ang executive order sang Cebu City Mayor nga nagadula sang mandatory face mask policy sugod September 1 hashtagid matapos ang sa mga tuig 2022 but sa lingon tubtob gid sa December 31, 2022. Firing line. Pero may ari ini mga kaaksyon sang kondisyon, no? Nga nabutang sa executive order sang Cebu City Mayor. Nabutan na kung magdamo ang kaso sang COVID-19, ibalik nila pagsuksok sang face mask. No? Now, dari sa Negros Occidental, si Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang nagsiling sa amo sa nga interview kaina. Nga kung siya lang pasugtan, dapat sigihon gihapon ang face mask. No? Ini halin na ginis doktor, halin ini sa isa ka nagatutok kid kampanya against COVID-19. Pero ang balantayan diri kung anong epekto sa ring ginhimo sang lokal nga gobyerno sa Cebu City, ha? Basi mangin matuod ang ginakuno-kuno bala nga damo man sa mga LGUs
nga sundon ini nga pulisa. Action! Firing line! Firing line! Oh, ang gobyerno nasyonal o kung ang palasyo makaksyon ang siling tinepende na sa Cebu kay sa ilaw man na jurisdiksyon. Ilaw man jurisdiksyon ginpatuman ang pagdula temporaryo sa ning mandatory face mask policy. Pero wain na nagabot silingon ha. Ako ikaw taga sudad sang Cebu, magkadto ka sa iban nga mga lugar, hindi ka na magsuksok sang face mask kay gindula na ni sa inyo sa nga lugar. Ara lang dira ginapatuman sa Cebu ining temporaryo nga pagdula suksok sang face mask. Pagkadto mo sa iban nga lugar, dapat face mask gid ka. Kay basi masitahan ka. No? Ihemplo ko ang probinsya sang Aklan, partikular dito sa may isla sang Boracay. Medyo stricto sila to, no? Sa face mask policy nila, labi na kung ara kas dalan. Ang istorya ganito ya, may isa ganito ya opisyal sa barangay, opisyal sang gobyerno. No, bati ko to, kongresista gani mo, no? Na dakpan ganito na multahan ya, bangod sa hindi pagsuksok sang face mask. Action! Firing line! Amo na kay stricto to sa Aklan, partikular sa isla sang Boracay, mga kaksyon. Magluwas lamang guro ngati mismo sa beach o kung sa baybay, ti kasi kuwawi managuro nga kag daw kining koy managuro nga ara ka na nagapaligo sa baybay, face mask ka pa, karon madunlan, karon masalam ukan ka tibo ya. Action! Firing line! Kung nagalakat ka lang sa dalan to, ti sa Cebu mga kaksyon, ay try ko ba kay may mga kilala man ko nga taga Cebu City, no? Matry ta sa ila abi communicate or ulo istorya kung nano ang feedback, nano ang response sa mga residente sang Cebu City mismo. Man voluntary niya mo. May ara iya nga kung gusto iya sang tawo to sa Cebu City nga magsuksok yapon sang face mask, mapunggan mo na, no? Kay para abi sa iya delikado gyapon ang hindi pagsuksok sang face mask, no? Ako gapati ko nga may ara gyapon tao sa Cebu City nga kon maglagaw naga face mask gyapon. Action! Firing line! Nano ba lang reaksyon, nanong panindugan sang provincial health officer, no? There is sa Negros Occidental nga si Dr. Ernel Tumimbang, may kantaran sri. We will not, I think, go into that. Hindi naman mandatory mask. We will stick still with the minimum health protocol. Kung nakita ta maglagaw to, ang tao aware man daw gamas man ka na. No? Even sa public transport, even maglakat ka sa karsada, there are some na medyo tumadugin na makita mo. But I think dapat impose tagin nga, dapat may minimum health protocol ta. Going into maskara, dapat tara nila siya. And dapat may sistema ta to contain kung may ara mata-threat. But I think Bacolod is doing that right now through the sa may ila disaster, ang ilang health office, kay Dr. Apurnan, Hinsuli, and all the members, Grace Tan, tanan sila daw. Very, very active din sila subong during this time. Action! Firing line! So, importante rin nga kay manugsulod ang Mascara Festival diri sa Bacolod City. Tingin na paabot na ang pagdugok sang mga tao. Kung magginotok, mag-disoganay, mag-sinantikanay, dapat na face mask gid kay kadelikado. May kaso gyapon sang COVID-19 sa Bacolod, kag Negros Occidental, kag nagligad lang ang report mga kaksyon sa Provincial Incident Management Team, kon PIMT. Ang report nga pagtingob sang figures kon COVID-19 death ang paghambalan atong gin-report na nagligad bla nga pulo gid ang COVID-19 death sa sulod sang laban-laban o isang semana to siya. Pulo ang nagkalabatay. Gin-check ang ila sa nga record, no? Ang papel bala, information sheet nga gin pa fill upon sa ila, no? Angot sa silang pasyente na. Ang 5 mga kaaksyon, ginbutang ginilaya, unvaccinated po silingon, wagid sa laya baka pabakuna kontra COVID-19. Ang 5, ginblankuhan nila. Once nga blanko, no,
insidihon na lang na nga waay man sila makapabakuna kontra COVID-19. Man ko nakapabakuna ka, simple ba lang pamangkot na mo? No? Nabakunahan ka or waay. Kung nakapabakuna ka, siyempre, pabugal mo nga nakapabakuna ka. Pero kung waay kaya mapapakuna, ti alang-alang mo man da butang da nga nabakunahan ka, nga sa ulihi, matukiban ka ba nga nagbinutig ka, ikaw pa nabalikan. Kaya tong pulo, itong mga kaksyon, kanabanan to siguro may ginabatsag naman sila sa nga lawas, unvaccinated sa COVID-19. Ang pulo ka ba nagkalamatay. Amo to gadi nga dito to nagkasiling. No? Si Dr. Jessica Fama, ang medical ang sang Provincial Health Office nga dapat pabakunagid kay pamatuod na to kung ano ka importante ang COVID-19 vaccine sa lawas sang tao. Gaserbe pa naming no? Kung fully vaccinated ka na gani, but sa lingon, naka-first kag second dose ka na, fully vaccinated ka na, kag nagdugay na mga kaksyon ang kalawigon sa mga binulan, nagahuyang gali ang panaming bus na, nagahuyang na ang bala or resistensya nga ginhatag si mo sang COVID-19 nga bakuna sa lawas mo. Dira na gakinahanglan na sa ginatuwag nga booster dose. Diri ni nadumduman sang Marcos administration nga ilansar ining ginatawag nga Pinas Lakas. Ang target sa mabakunahan sa booster shots o kon booster dose ang 23 milyones ka mga taos bugos nga Pilipinas sa first 100 days ni Presidente Bongbong Marcos. Galing kay kalabanan nga mga local government units pati diri sa Negros Occidental atubang sang pulo problema sa sining campaign para mapadamo ang makapabooster shots diri sa Negros Occidental kay bisan pag-inganyo gani sang luya pag-inganyo pagkubenser sa mga tao diri para magbakuna pagpabakuna sa first dose lang nabudlayan na ano nagidayhan ang booster. Prote gapangita gihapon sa pamaagi ang ato sining gobyerno probinsyal. Balik kita sa istorya sa ring pagdula sok-sok face mask dito sa mga syudad sang Cebu mga kakso. Nangambal diri sang gobyerno. No? Hambal sang gobyerno kinahalan anay sang pungsod Pilipinas ang ginatuwag nga endemic stage sa COVID-19. Ang COVID-19 mga kakso is pandemic No? Kinalahan na ginatuwag nga endemic stage antes desisyonan ng pagdula sang face mask policy. Nga ang nagapatuman gisa di una niti amo ang Department of Health, amo ang DOH. Dapat may araan na isang stable, mas stable anay ang mga kaso sang COVID-19 antes ipatuman nga himuon nga voluntaryo ang pag-face mask sa mga pampubliko nga lugar. Anong butsalingon sang endemic how? Ang endemic kag pandemic nagbantog bala na ang tinaga sang tumuhaw ang COVID-19. Firing line. Ti sa medical nga terminolohiya, ang endemic amo na ang level sang virus sa isa ka lokasyon makabig na nga stable. No? Pwede na matuwag nga endemic. Why na bala nagadala sang lapnagon nga outbreak so? Ti subong nga siling ni DOH OIC Secretary o kung OIC Secretary Rosario Vergere, wala pa sa endemic stage ang Pilipinas sa COVID-19. Pero maayo diri pamatian sa hambal ni Vergere Macacson kay siling niya, ara na may nakita na nga senaryo nga diri sa Pilipinas nagapadulong na sa endemic ang COVID-19. So amo nang hulaton ta, di ta dapat magpasukay kay base kon imbes nga mag-endemic, maglala pa ang pandemic. Ang mga ginbasihan dari una, nagadubo na ang severe kag critical cases kag kinahanglan na lang mapasaka ang numero ang kadamuon sa mga nagapabakuna labi na sa booster shot kag ginatuwag. Ari pa ang kinahanglan nga solbaronde. Kay na monitor nga nagdubo ang immunity sang populasyon
ang immunity sa mga tao diri sa Pilipinas. Gani amo ni ang kinahanglan subong dugang nga proteksyon bot silingon nga atong mga nagpabakuna sang una kang ikaduwa nga dose mag-action ang ginatawag nga mga fully vaccinated individuals. Samtang nagalawig ang mga binulan. Nagadubo ba ng epekto sa bakuna? No? Amo na nga gitaduso sang gobyerno subong ang pagpa-booster mga ka-action. Parang magbalik ang panaming slawas. Kung sa mga salakyan pa rin, kundi ang salakyan nagadalagan, kung nagadalagan ang salakyan, no? Nagabuhi naman ang tughong sila. Di ba? Siyempre, kung maubusan gatong mahuyang, hindi na makadalagan. So, mo yung sitwasyon subong sa mga tao nga nakapabakuna. Dapat magtughong liwat para nga may puwersa. 38 minutos nakaligad sa takdang alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumalik mga ka-aksyon, isaysay ko sa inyo ang natalana nga pagbisita diri sang direktor sang Office of the Presidential Assistance on ang OPAP ginatuwag, no? Si Director Susana Marcaida. Kaya manti mayara sa isa ka aktibidad siya katambungan dari sa Bacolod City, may angon sa saning soft opening sang isa ka negosyo sang grupo kapatiran nga tigin punduhan ni sang aton bansari nga gobyerno. Alas 8:39 Aksyon Radio Philippine Standard Time plus ang istorya sa saning kinaduso nga pagtukod sang panay Negros o kon panay Gimaras Negros nga taytay. Ang inyong bahin dala sa aton sa kaluan sang panyawan ng capsule with Mango. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang pag-igugma. Okay, nagpadala dugang nga mensahe. Sige. Right, sige. Merle Gonzaga, good PM. Salamat kid Jinky Dialagdon. Thank you so much. Thank you, Ma'am Jinky. Alright, salamat. Rodrigo Caniedo. Good evening, sir. Kung pwede, kung mag-brown sila, tingobon na lang nano na ila obra. Mag-brown out ko rin no? Kung pwede, mag-brown out sila. Mag-brown out, tingobon na lang nano na ila obra di sa panawkoy kag kabog. Buwas na lang nila pasigahon pa pangguba gamit ila obra. Tugay na nga problema tuod mo, no? Ang explanation sang Seneco da maintenance activities permi. No? Sige ba, gato di tiyempo na sonbla. Okay, para nga mapa-explain tas taga Seneco de. Kadamo na gid ila brown di kadamo na gid sige Rodrigo Caniedo. Honorato paglumutan, good evening. Ano plano sang Seneco man diri sa handumanan
kawalo na magpatay siga ang REFCO guba na. Ano plano nila siniman? Damo mo sige, nakalabot naman sa may inang power watch ay nang ireklamo bala kay Mayor Albi, no? Isa na sa pinakadabo nga reklamo ipalabot kay Mayor Albi. Abot nanong response da sang administrasyon ni Mayor Albi, hulaton tara, no? Kung bala masolusyonan na kay ini nga reklamo ni daw na mongol na ring publiko mo kaya pawala malang permigoro dang Seneco na. Sige, i-check ta ni dugay. I-check ta ni sa sunod nga adlaw, no? Merlin Naluwa Lapitan, watching po. Good evening. Salamat, kid. Okay, sige. Ang concern na sa Seneco, patsimpuhan ta nila kay ipa-explain ta mismo sa Seneco. Parang at least masabat ng mga reklamo. Alas 8:42. Thank you. Balik ta dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter, dirakay.
kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa mo premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadu. Yan bari 8 mga kaaksyon mabisita diri sa syudad sa Bacolod ang direktor sang Office of the Presidential Advisor o the Peace Process kon OPAP nga si Susana Guadalupe Marcaida. Kamanti isa siya sang magasaksi sa soft opening sang siring nawalag gamay nga negosyo sang grupong kapatiran nga ang pondo sang siring proyekto ni ang ato sa gobyerno man ang Department of Social Welfare Development kag ang OPAPRO nga ginatawag ang Office of the Presidential Advisor Peace, Reconciliation and Unity. Manang grupo nga kapatiran, no? May ari sila grupong kafawa nga ginatawag Kapatiran Farm Workers Association. Kafawa. May 33 ka mga miyembro halin sa Castillana, Binalbagan, Moises Padilla, Himamaylan, Isabela. Ang kafawa ni Dole Registered Organization isa. Mga former rebels ang kapatiran nga ti nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ti ang gobyerno nagdihon, nagplastar sang mga programa para sa ila para at least alabentar man sila sa pagpangabuhi. Action Firing Line. Dari sa Negros Occidental, ang isa sa naduduman nilang tukuron nga lo negosyo, litson manok, no? Kaya ang Negros Occidental, ang gobyerno provincial, naga-promote man sa ginatawag nga Negros Native Chicken Production Makaksyon. Ang livestock program, no, isa man na sang ginapasangkad sa ato sa provincial government para nga mapaayo ang food security. Di ang supply galing or ang produksyon sang native chicken bla dari sa Negros Occidental patis Bacolod di daw ka kaninit, no? Jutay sang supply naton diri kon mga Bisaya nga manok ang paghamalan. Action Firing Line. Kaya manigani nga gina-encourage sang ato sa nga gobyerno nga magsagod sang Bisaya nga manok kay sa ulihi basi kon magsangkad ang ini nga negosyo ni kag mabakal sila sa mga Bisaya nga manok. Action Firing Line. Firing Line. Ang kapatiran members makaksyon mga profiled members na sila sang RPA ABB. Sa September 8 makaksyon ari man di ang presensya sang DSWD regional officials. Si Ricky Gozon, amo ni sa nagasurvey bilang project manager sang ang tawag sila is Kafawa Litson Manok Station, ang Sabor Layao. Sabor Layao. May soft opening dara sa may Purok Pine Tree, Barangay Bata, Bacolod City, no? Pa say ta Bisaya, si Ricky Gozon kung nanong sa likod sila. Tituloy na sa project namon sa pagsabot namon sa free range native chicken. Nag-start kami nga gintagaan sa gobyerno sa proyekto, I think mga 5 years before, nagsugod kami pansagod manok. Karon may additional nga fund ang DSWD kag UPAP nga dinatag, so gin-invest naman namon ini sa Sabor Layao. So isa ni siya ka litson manok nga free range native chicken. Daw kung sa aton dito Bisaya nga manok. So daw medyo a little bit pioneer ni siya kay laka lang diri ang nagabaligya gidya sang free range kay bangod ang supplies nakabudlay. So gin-invest na ni siya namon subong. I think kadamo nagatag ang gobyerno is 50,000 each. Then lately may ginatawag na sila livelihood
reinforcement fund nga do tag 25,000 each. So inang 25,000 each gin-invest na namon sa Lechon Manok sa out of 33 members. Very enthusiastic kami kay do ka pioneer siya nga kuan nga project. So September 8 may soft opening kami. Ang soft opening namon na ma-start na sa 10 AM sa aga. Then pagtambungan gid ina sang pinalangga namon to nga direktor sa OPAP, si Director Susana Marcaida. Upod guro tong mga grupo Manila sa OPAP from Manila. Maabot sila sa aga sa September. Then DSWD region, DSWD province, ang ilang mga focal person nga nag-assist sa amon. Bamog 40 ka budlay sang ang culture sang una sang ara pa kami sa paghimakas. Kag ang discipline sa pagnegosyo do medyo very challenging. I hope nga maging success story siya sa palaabuton. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Firing Line. Silawan ko makaksyon ang palayag naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. No? Kay matik kahapon sa interview kay Governor Bong Lacson na mention niya nga siling niya sa pangistoryahanay nila ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang siling ginaduso nga Panay Guimaras Negros Bridge nga proyekto. So far daw ay na sa nakitaan nga problema kung diragin man sa ulihi ipahamtang ang panugod sang Taytay halin diri sa Negros nga magaangot sa Guimaras or sa Iloilo. Tiambal ni Vice Gov para sa iya gapati siya nga matigayon ini sa termino ni Presidente Bongbong Marcos. Si Father Kamadaduman nagaserbi ni siya, no, bilang personal advisor ni Presidente Marcos. So may ano ni, may suporta na kagin palayag dari ang Marcos administration, no? Laban-laban ang balya sa banwasang Pulupandan. Pero depende pa na sa ulihi sa recommendation sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH kisaman sa kinapilian among banwasang Valladolid. Vice Governor Jeffrey Ferrer. Suggestions to have another site, but now it's up for the DPWH to submit or to recommend wherein Pulupandan, if it is okay, I'm okay. If it is in the other side, Valladolid, I'm okay. But most probably, the recommendation is to have Pulupandan site. Now, in order to push through this project, so be it, if it is in Pulupandan. We will have this PDC, Provincial Development Council, and then the PDC will also submit that to RDC. So that is only the procedure. But I have no further worry about that because I already gave my suggestion. So it is we gone into pandemic, so be it na lang kung be it na gusto. Importante madayon. Vice President, kabalo ni isang project na? Well, he has this knowledge. But not into a detail during the time of campaign, and then he already accept that proposal. We will discuss again. But I'm for sure that project will be pushed through under this term. Action Firing Line. So laban-laban nga pasaran ini siya sang resolusyon sa patigayonon nga Negros Occidental Provincial Development Council meeting sa maabot na rin Biyernes. So kung makapasargid man sa resolusyon ang PDC ay isumiter ni sa bahinsang Regional Development Council nga ti balanta naman nga nagaserbi dara sa buong bilang bag-o nga chairman, no, nga leader sang Regional Development Council wais ang iban kundi sa Bacolod City Mayor Albi Benitez. Action Firing Line. Alas 9:01 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, si Bosta Jimmy Tuga nagamonitor sa digid nga matarion, no? Happy birthday ko no kay Henry Tuga Jr. Sa utod ni Busing Jimmy Tuga. Happy birthday ko no kay Henry Tuga Jr. Birthday niya Oy Buwas September 7. Bao salamat gid hambal ni Jimmy
Tuga. Happy birthday no kay Henry Tuga Jr. Buwas kadlaw September 7, 2022. Action! Firing line! Firing line! Sige, salamat gid kay Cathy Verga monitor sa Diamang Tanion dara sa may area o sa ato sa dinga live stream. Action! Firing line! Action Firing Line, Martes nga pagpangalagad September 6 tuig 2022 magatakop naman temporaryo upod diri kay Action Nelmar Madera with Action Christian James Binares sa technical control. Oy, si Boy Bilarmino, basilipatan ko pa, no? Boy Bilarmino sang East Home 6, Barangay Mansilingan, nga monitor sa saligid nga mga tinion. Ako naman, Action Marlon Hinuvaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio!